sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod aksyon radyo. Ikaulog na na'y sansanag mong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Balitang Bayan, Numero 1. Last Size Aksyon Radio Philippines Standard Time, pabalik sa Aksyon Balitang Bayan, Numero 1, detalye sa balita lokal. Liwat nga ginpalawig ni Negros Occidental, Governor Bong Lacson ang Modified General Community Quarantine kung MGCQ sa probinsya. Ini ang mag-umpisa sa Agosto 1 tubto Agosto 15. Ini ang base sa Executive Order No. 20-35 ang gin-issue kag ginpermahan ni Lacson na hapon sang hapon Huwebes. Nabutang sa Executive Orders ang gobernador nga as of July 29 ang Negros Occidental ang may 417 ka COVID-19 cases kay kinahanglan pa nga paidalom ang probinsya sa MGCQ. Bangod sini magapabilin sa ihapon ang mga protocol ang ginapatuman sa probinsya sa masunod nga duha ka semana. Magalawig naman tubtub Agosto 11 nga magasira ang opisina sa Land Transportation Office, Bacolod City District Office kag ang Driver's License Renewal Office sa Robinson's Place, Bacolod. Suro kay LTO Bacolod City District Office Chief Ruben Tampos, 14 kaadlaw nga wala sa opisina alahensya matapos 51 tanan ka mga empleyado ang ginpaydalom sa 14 dias nga quarantine period base sa mando sa LTO Region 6 Regional Director Eric Leonard Tabaldo. Ginpayag man ni Tampos nga bukas sa publiko ng LTO Pontevedra, Himamaylan, Cadiz kag San Carlos.
Madumduman nga nagumpisa sa Hulyo 29 ang temporaryo nga pagpasira sa LTO Bacolod matapos na ibaluan nga nasudlan sa LSI nga nagpositibo sa COVID-19 ang ila opisina nga taga-syudad sang Victorias nagligan nga Hulyo 16 kag 17 matapos nagpa-renew sang ila lisensya. Nagapanawagan si Tampo sa mga driver applicants nga nagintupad sang LSI gikan Victorias nga magkadto sila tag sa LGUs kag barangay kag magpaidalom sa RT-PCR test. Ang concern na namon ang mga tupad nga mga driver na renew sang amunang adlaw kay tinuparay sila sa mga drivers applicant mo nang concern da nga kung sino tani ang nakaparenew sang during that time sang July 16 to 17 yung mga driver dapat ma-submit man sila sa ilang local government units o sa mga barangay. Ang kabahin sa pahayag ni LTO Bacolod Chief Ruben Tampos. Subong adlaw, Hulyo 31, magabalik sa pag-issue sang COVID-19 case bulletin ang Department of Health 6. Sa advisory nga ginpagwa sang Department of Health 6 kahapon nga adlaw, kag permado ni DOH Regional Director Marlene Convocar bilang preparasyon sa pag-harmonize ang reporting sang kaso, wala sila nagpagwa sang COVID-19 Regional Situationer kahapon nga adlaw. Nasad sa advisory ang mga datos nga natipon sang Regional Center for Health Development ay gasumiter sa DOH Central Office para sa consolidation kag uniformity sang reporting sa regional level. Kag sa iban nga balita lokal, patay ang driver sang motorsiklo matapos nakabunggo sa tricycle sa highway sang Purok 2, Barangay Tiling, Banwa sang Kawayan, las 7:30 sang aga kahapon Huwebes. Ang biktima ang ginkilala kay John Ray Canas, 25 anyos, pumuluyo sang Purok Talamnan, Barangay Isyo, samtang suspect ang ginkilala naman kay Donardo Mallorca, legal ang edad, kag nagapuyo naman sa Purok 3, Barangay Tiling sa amuman nga Banwa. Suno Car Police Major Lowell Garinganao, hepe sang Kawayan PNP, nagasunod ang motorsiklo sa tricycle apang ginaligar nga gulpi na lang nga nag-U-turn ang tricycle kag nabungguan sang motorsiklo. Wala sang pasahero ang tricycle kag nagaisahan naman ang driver sa motorsiklo. Nakaangkon sang pila sa ulong biktima kag ginbawian sang kabuhi sa hospital, samtang ginkustodiya naman sang kapulisan ang suspect. Dito sa lugar, proximity ang sa tricycle at lagi yung tunga pala wala na mapunta sa aton nga driver ang suino nagapungwa ang talikod na portion. Kabahin sa ang pahayag ni Kawayan PNP Chief Police Major Lowell Garinganao. Nasapuan nga wala nasang kabuhi ang dugang nga duha ka mga biktima nga naanod sa suba samtang nga sakay sa tricycle sa Barangay Montilla, Banwa sang Moises Padilla. Ang mga biktima nga nasapuan malas 6:30 kahapon sang aga sa suba sa crossing Magalion, Moises Padilla. Ang ginkilala nga Sanday Edmond Samson, 17 anyos kag Jovelyn Banaag, 48 anyos. Ang mga biktima nga upod nanday Roldan kag Danilo Banaag nga una nasapuan nga wala nasang kabuhi sadtong Miyerkules, Hulyo 29. Ang mga biktima ang anod sang baha sang gintabok nila ang ginasakyan nga tricycle sa overflow sa Barangay Montilla sadtong Martes, Hulyo 28. Gin panginwala sa isa sa 5 ka ginatudlo suspect sa pagbuno patay sa security guard sa Purok Sabes, Barangay Villamonte, Ciudad sang Bacolod ang ginaligar nga may kaladtanan sini sa krimen sa tung Martes ng gabi. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Jenor Namion alias Tata, legal ang edad kag isa ka construction worker nga wala ini nagkastigo o kung nagbuno kay Freddy Valdelovar. Aminado si Namion nga siya mahimo ang ginhalinan sang gamo bangod iya ginaligar kag ginsumbag ini ni Valdelovar. Sa panaysayon ni Namion, bago gid lamang ini nga nag-abot halin sa trabaho kag ginagda sang wala pa makilalan nga abyan ni Valdelovar nga mag-intra sa Ilimnon. Dugang pa gulpi na lang nga nagtindog si Valdelovar samtang duha naman sini ka mga kaupdanan ang naggapos sa iya. Alegasyon ni Namion, gintapungol ini ni Valdelovar kag natumba apang gilayon nga nakapangayo sang bulig sa mga kaingod. Nabatian ni Namion nga may nagsinggitan nga babae kag gulpi na lang nga nagdugok sang
O kung nagdugok ang mga tambay sa lugar, kaginlaga si Valdelovara. Pagpahayag ni Namion, wala niya nakitaan pa ang sitwasyon sang napatay. Si Namion ang nagapabilin karon sa preso sa selda sa Police Station 4 para sa nagakaigo nga disposisyon. Kag sa katapusan nga balita lokal, arestado ang duha ka lalaki sa buy-bust operation sang Silay PNP sa Ginhalaran na Brigade Talipapa, Barangay Ginhalaran, Syudad sang Silay. Sadtong Miyerkules, sa mga suspect ang ginkilala nga Sandy Gilbert Carado, 43 anyos, nagapuyo sa Barangay Mambulak, kag Roger Lopez, 42 anyos, nagapuyo naman sa Barangay Ginhalaran, tanan sa amuman nga syudad. Na-recover sa poder ang balor sa 61,200 pesos, nga ginapatihan shabu, drug paraphernalia, 4,500 pesos nga buy-bust money, kag 120 pesos nga benta. Ang mga suspect ang preso karon sa custodial facility sang Silay PNP. Department of Health gin-report ang masobra 38,000 nga recovery sa COVID-19. Modular learning para sa mga estudyante mas ginpaboran sa mga ginikanan. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaari... Alright, good morning Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action, welcome sa Friday nga edisyon naton sa nga Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Action Boy, good morning! Good morning! Anong nangyari Balukan. sa ating dalawa? Dali lang, gid-con ko na akong cellphone. Sige. Okay, so sige, I'm back. Mag-greet kita, Action Boy, sa aton yung mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga. Of course, nagapanguna, kag wala gid ya nagakapalya, Action Boy, ang presidente sang Energy Fans Club nga si Energy Fans Club Energy Fans Club. Si Dennis Richard Tibor Roma. Good morning. And Valencia Kenneth, good morning Action Boy, and very very pretty Dorel nga pita guys. Thank you. Enjoy sa imo nga coffee. Kay Manjo Arnejo, good morning mga ka-aksyon. Kay Michael Hilado, good morning Action Boy and Action Dorel. Happy watching and listening to everyone. Kay Zandrache Orqueales, morning Action Radyo, Barangay Lagran, hala Carlota, Action Boy, no? Keep safe sa tanan. Kay Helen Westna, good morning Action Boy and Action Dorel. Blessed Friday. Jocelyn Arisivita Olak, nagapamati man siya sa atin, Action Boy. Si June Mahinay, good morning Sir Boy and Miss Dorel, please shout out anda sa mama ko ni Nita Mahinay. Dira sa Purok Bunga, sa Long Kabankalan, gapamati gina sila subong sa Action Radio. Thank you. Kay Richlyn Letasio, thank you Richlyn. Ang ganda talaga ng boses. Salamat. Kaya Michael Joseph Hilado, happy Edel Adha. Oh yes, subong adlaw Action Boy, no? That's my Sa aton holiday. mga utod lang ang mga Muslim, nagaupod kita sa ila pag sa ulo sa Idil Adha. Ang Idil Adha mo nang tawag nila nga Feast of Sacrifice. Lain man na siya sa Idil Fitr. Ang Idil Fitr do katapusan Tapos ang niya Ramadan. sa Ramadan, no? Subong niya Feast of Sacrifice. Diba? Kaya Ming Galiego Gapis, good morning. Kay Nazifi may okay, lain niya iya, okay. Francis Jake Amodia, good morning. Kaya
Kay Rayjan Tan Villalon, gali ha, good morning man sa Vice President. Kay Kagawad Melchor Baroca Rumbines, Kagawad, mga aga. pita ko no, salamat Kagawad. Wala manugba isda. Mga pita ko no, wala manugba. Agda kami manugba Kagawad. Kay Miss Seven Heaven, good morning. Mga monior, mga dugay-dugay, magdulungka to sa ang mga manog isda. Pwede ka to yung kuhan niya? Kapanugbarik ka? Kapanukbaho. Basta may kilala ka lang to. Yes, sana all. May kilala. Kay Teresa Cayo, good morning man. Kay Cecil Binigay, good morning Pinas, good morning Aksyon Radio, kag sa tanan nga mga nagrosanon palihog tamyaw sa mga pamilya ko Aldea, Claveria, Regla, kag sa Sarsuelo family. Kay Karen Dusaran man Aksyon Boy, good morning. Or Dusaran siguro, Aksyon Radio and Miss Dorel, tamyaw ko lang da family ko sa Sumag, Tita Suzette Santander. Stay safe and God bless. Aksyon Boy, masunod mo. Dali lang, napangita ko pa. Jessie Rumbines na. Basi, pakaisa ni guro ni ano ay. Si Jessie Utod ya. Utod. Ato lang sa Indonesia. Sige. Good AM, Aksyon Boy and Aksyon Dorel nga naga-monitor gid ako diri sa Indonesia sa inyong program. Thanks and God bless. Correct. Kaya Kumula siyang classmates ang manghod ko. Okay. Kaya Franco Osorio, mayong agaman. Bia Jonathan, congratulations. Kaya kay Bia Jonathan, Action Boy. Nga nakapasar ni siya sa Philippine Coast Guard. Nga do, ano to gani man, nalipat ko sang... Basta do ka... Exam to siya, Action Boy. Basta may title, nalipat lang ko galing. Anyway, congratulations, good Bia Jonathan. Kay Lia Cordova, kay Mingaliago Capiz, fresh na fresh door watching live from Barangay Santa Rosa, Murcia, Negros Occidental. Yes, thank you. Good morning. Kaya Marcy Hunyo, good morning man. Amo na utod pag ina. Ni sino? Ni Kagawad Melchor. Kay Marcy Rumbinas Hunyo. Magpamilya. Naging niya Pamilya niya. Thank you so Amo much. Amo na nga akong classmate. Amo naman yung classmate mo. Ay, puwerte, no? Basta may classmate pa yung Kami klawin ka classmate, ya? Wala yung classmate, oh. Sige, karoon naman ang iba. Sige, karoon naman, Stand by sa aton mga balita national. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagservisyo.
Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:23, detalye na sang mga balita nasyonal. Nagdangat sa 38,075 ang bago nga naka-recover sa COVID-19 sa Pilipinas. Ina yung pinakamataas nga recovers nga na-report sa ahensya sa isa ka adlaw. Bangod sini nagsaka sa 65,064 ang COVID-19 survivors sa Pilipinas. Gain reports ng DOH ang bago nga COVID-19 cases nga 3,954. Sunod sa DOH, mayara sang dugang nga 23 nga napatay bangod sa virus o kung may kabilugan na karon nga 1,983 nga death toll. Ang Pilipinas ay may kabuusan ng 89,374 nga kumpirmado nga kaso kag 22,327 ang aktibo nga kaso. Sa isa ka statement, ginpahatag sa DOH nga pagsaka sa kanamuon nga nagaayo sa masakit ang bangod sa data reconciliation efforts upod ang mga local government units. Ginapaabot nga malambot na sa 2 ka milyon ka mga Pinoy ang mapaidalom sa COVID-19 testing sa bulan sang Agosto. Sa Palace Briefing, ginpahayag ni Testing Czar Vince Dizon, on track ang gobyerno nga malambot ang mga target matapos nga naglabot man ang target nga 30,000 ka mga test sa tinalikdan nga Hulyo 25. Base sa records ng Department of Health, kapin 1.32 milyones na ka mga Pinoy ang napaidalom sa testing as of July 28. Ini ang mas mataas ikumpara sa test nga napatigayon sa Malaysia, Japan, kag Indonesia. Ginpahayag naman ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong nga nagaserbi nga contact tracing czar sa gobyerno nga 60.68% sa mga LGUs ang naka-establisar na sang contact tracing capability. Ini ang base man sa resulta sang diagnostic survey. Sa Palace Briefing, ginpahayag ni Magalong nga naghatag ini sang questionnaire sa 8,100 ka mga LGUs apang masobra lamang sa 600 ang nag-respond kung may na-establisar nga contact tracing capability. Si Magalong ang nagapatigan sa mga training sa naglalaylayan nga rehiyon para nga mapayo pagid ang contact tracing capabilities ang kada LGU karon nga COVID-19 pandemic. 6 ka mga rehiyon ang nakadtuan na ni Magalong. Naka-eksperyensya sa karon sang second wave sang COVID-19 outbreak ang syudad sang Baguio kasunod sang pagdamo sang kaso nagligad nga adlaw. Sunod kay Baguio Mayor Benjamin Magalong, kinahanglan nila nga maging transparent kag nag-igo na ang second wave kasunod nga sa tug weekend may dugang nga 14 tubtob 15 ka mga kaso. Dugang pa ni Magalong, ilan na nakita nga posible magataas ang kaso, 3 ka semana ang nakaligad, rason kung nga nagpatigan sila karon sa expanded testing. Sunod pa sa alkalde ang makaso sa ilang lugar ang kombinasyon sang pagkalaton sang stranded nga mga tao, returning OFWs, kag community transmission. Isa sa ginaproblema sa alkalde ang mga dealers sang utan kag isda nga nagagwa sulod sa lugar nga posible nagadala sang virus. Ang Baguio ang may 102 ka mga kaso kag 2 ang nagkalamatay. Ginpasira kahapon nga adlaw Huwebes ang Rizal Memorial Sports Complex sa Manila para sa decontamination matapos gintiniran sang masobra 6,500 ka mga stranded passengers nga nagahulat sang ilas nga biyahe nga gina-sponsor sang gobyerno. Sunod kay Presidential Management Staff Assistant Secretary Joseph Encabo, ang bilog nga complex lakip na ang baseball kag track stadiums ang gin-lockdown para sa dugang pa ang gin-lockdown. Dugang pa ni Encabo, wala na sang locally stranded individuals sa stadiums matapos nakapauli na sa Zamboanga ang ulihi nga batch sa mga LSIs nga nalakipan sang 1,017 sang kahapon nga adlaw. Umpisa sa dong Sabado, 6,583 ka mga persona nga naka-avail sa travel assistance pabalik sa tagsa nila ka mga probinsya bilang kabahin sa ikaduha nga batch sa hatid tulong nga programa. Apang 48 na positibo sa rapid test nga ginpatigayon bilang kabahin sa proseso sa mga pasahero antes sila papaulion. Sa karon, yara na sila sa mga quarantine facilities sa Manila samtang nagahulat sa ilang swab test results. Kag sa dugang nga balita national, mas luyag sa magginikanan ang modular learning bilang pamaagi para maedukar ang ilang mga kabataan inyang base sa survey sa Department of Education. Sa 45 dias nga enrollment nga nagtakop sa Hulyo 15, ang mga parents kag guardians ang ginpamangkot sa learner enrollment and survey form sa agensya.
Nagapakita sa resulta sang survey nga ginpagwa sa ahensya nga 8.8 milyones ang ginikanan ang luyag sang modular distance learning sa diin ang estudyante magapabilin sa balay para sa self-learning modules. Sunod sa DepEd 3.9 milyones nga ginikanan ang nagpili sang blended learning nga kombinasyon sang modules, online classes, television kag radio. Gyara sa katatlong online learning nga ginpili sang 3.8 milyones nga ginikanan nga ginsundan sa Education TV nga may 1.4 milyones. May 900 ka ginikanan ang nagpili sang radio-based instruction samtang kapin 500,000 ang nagpili sa iban nga modalities nga wala na specify. Ginapaabot nga magagwa na sa madali nga panahon ang resulta sa investigasyon batok sa PhilHealth nga napatigayon karon sang Presidential Anti-Crime Commission. Sa Mayo una nga bahag ni PACC Commissioner Greco Belica nga ila ginaimbestigahan ang ginalegar overprice nga COVID-19 test sang PhilHealth. Sa isa ka statement, ang PhilHealth ang dapat magpagawa sang liquidation sa ilang cash advances para makitaan sa mga miyembro kung paano gingasto ang ilang kwarta kag para mapanabat ang opisyal sang gobyerno nga mga korap. Tialikdan nga simana sa nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sa investigasyon sa PhilHealth matapos nag-resign ang isa ka empleyado bangod sa madata nga korupsyon. Sunod kay Belica, ang PACC ang nakaakto sa 3,992 ka reklamo angot sa COVID-19 kag kalabanan dire ang ginaligar may angot sa korupsyon. Kag sa katapusan nga balita national, gindeklarar sa Malacañang bilang regular holiday sa Pilipinas subong adlaw Hulyo 31. Base sa Executive o konsuno kay Executive Secretary Salvador Medialdea, ini ang base sa Presidential Proclamation No. 985. Ini para dumdumon sa Idel Adha o Feast of Sacrifice, nga isa sa duha ka mga okasyon sa Islam. Nasaad sa dokumento nga pirmado ni Medialdea nga ang pagdumdum sang sini nga okasyon ang subject sa ginapatuman nga community quarantine kag pagsunod sa physical distancing. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Kag Inyo gipamatiya na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ki Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,